Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:12 na. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon, pero daw alang-alang, no? Sige lang pabasan ta niya. Tawhay man palibot ta sining man tiniyon. Amo na, sa gihapon, gina-remind naton si Makoturan nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:13 na. No, nagapangayo gigita sang pag-ubay sa aton sining mahal nga Ginoo sa sinimat tiniyon mga ka-aksyon nga safe lang kita tanan-tanan. Kaya nagapangabay gid kita, no, nga dulaon na si COVID-19, bantayan kita tanan-tanan, buligan na nag-positive nga mag-alalayo, buligan na mga frontliners, buligan kita tanan nga magbalik sa normal sa palaabuton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:14 na subo nga adlaw, yari kita sa Biyernes, Hulyo 24, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton na viewers naton kanto lang kamoda sa comment section. Kaya ko lang bala magbasa karon sa malambutan talang. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga nagalinag gumba nga balita lokal sa aton siring pagpangalagad subong iyang gabi mga ka-aksyon. Tutukan tani karon di galayon dugi-dugay ining pagpangluthang sang isa ka persona sa duha ka mga babayi diri sa syudad sa Bacolod maka-aksyon sa diin. Isa sa duha ka babayi diri ang napatay gid. Sinigin lang nga hapon maka-aksyon no, diri sa syudad sa Bacolod. Gintutukan ini sa aton nga patrol ining balita karon dugay-dugay plus start tagid sa inyo isa-isa ini para at least may ideya kamo dira sa sining mga tiniyon mga ka-aksyon. Sa iban nga balita kapitan nag-viral naman ho sa social media. May ining kapitan kilalang kilala nyo ni, no? Kapitan diri sa Bacolod nag-viral na naman sa social media matapos magbutang sang donation box sa gwa sang gym nga dira nagapanagtag sang SAP sang second tranche mga ka-aksyon.
ang box o donation box ginbutang ito para may magbutang da kuno nga magdonar Action firing line. ano mas kapitan. Pero milang ginis kapitan niya gasikat karon kung sino ni siya, bantayan nyo. Samtang ang iban nga balita makaksyon ang sikantran sa pagpanagtag sang SAP diri sa Bacolod mga kaaksyon bati nagkuan rapuyot sa Srimatrion sa Barangay Stefania, duha ka vinyo nila, hindi maintindihan, kululbaan, kay nga aman nagkaladula gid ang social distancing. Mga kaaksyon, perti ka kululbaan gid ka tama, okay, sige. Perti ka kululbaan gid mga kaaksyon, kay nga aman, bisan ano nga saway sang otoridad, bisan ano nga singgitan nga dapat maglagka-lagka lang, aksyon nilmarang iban gagbayanay pa. Action firing line. Nanginahano man ni sila yaman, araho, sa sininga udto o kung sininga agaman, karaguhang man gani ang taga-Purok Mahimulaton, Barangay Banago, diri sa Bacolod, kay nga may ara sang 3 tanan nga nagpositibo sa isa ka purok, kagini sila posible nakuha nila sa tong panday nga nagpositibo man sa COVID-19 sa sina nga lugar. Action firing line. Dito way gid kamoya kadudlaan, no? Doon di gid kamoya no na hadlok sa sininga sitwasyon nga way gyapon ang social distancing, iban daw way pa face mask. Samtang mga kaaksyon sa Lunes nga adlaw, ipatuman na gid man kun tani sang DILG ang pagpanakop sining motorsiklo nga wala sang barrier. Pero gin-extend na naman ini sa tubtob naman ni Hulyo 31 na naman. Gatras, siguro basi kulang pa blang supply. Action firing line. Basuay pas lagro pang obra damo blagro nga supply sang ilang nga barrier te patras tan. Action firing line. And yeah, may mga consideration during DILG kag IETF mga kaaksyon, so extend na naman until July 31. Pero ang pulis na interview naton, hindi ang pulis makapanakop sa mga wala sang barrier nga motorsiklo bisan may angkas. Hindi sila makapanakop ang HPG, hindi man kapanakop ang LTO, hindi man kapanakop unless kung may ara sang executive order nga ipapanaog ang LGU o kon local ordinance gid mga kaaksyon. Action firing line. Pero ang ako lang diri pangabay sa inyo, hindi nyo man pag-abusohon ha, kay bangod hindi makapanakop ang aton otoridad kay wala sang executive order kag ordinance, basi hindi man ka magbutang barrier, butang-butang ka mo da. Hindi lang pwede nyo lang bala madala-dala, magpanaog ka mo, pwede nyo lang mabitbit. Galing kay ginakolbaan ko diri, nga base may ara pa sang pagsulundan, gid lang aton siri nga IETF kag DILG nga dapat amo giniho ang sistema niya, baklon nyo gid niho, hindi ka pwede ka paobrada, dapat amo gid niho. Action firing line. Ay, suskoti, sige lang at least ang tinutuyo sang IETF naton ka gobyerno, amo nga malikaw kita sining COVID-19 nga mas nagaduging pagid sa sining nga mga tiniyon. Action Brian Morden. Action firing line. Ang Negros Occidental mga kaaksyon nagpauntat anay sa pagbaton sa mga local stranded individuals, bululuta ng ila sa quarantine facility. Action firing line. Timayo gid nga tikang mga kaaksyon kay nga kadamo nagid sang positive diri sa aton kag may ara na gid sang a community ini o local basta lokal nga transmission. Balikan ko na karong makaaksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Action firing line. Ang isa ka senador, si senador o kanang DOH mga kaaksyon, nagpabalo liwat sa mga LGUs naton. O mga LGUs naton, abi pamati kamo sa mga protocol sang home quarantine. Ginapa-insyende dire sang DOH nga dapat ang isa ka LSI nga gusto i-home quarantine, dapat may kaugalingon nga kwarto, may kaugalingon nga banyo. Pagkatapos, kung may ara siya sang pamilya dira nga vulnerable sining balatian nga COVID-19 o kon virus, hindi na lang siya pag i-home quarantine. Kinaklaro na gina, kung wala siya kwartos balay niya, wala sila banyo nga kaugalingon man ining LSI nga ini, o kung sinong gina home quarantine, ibutang na lang siya sa quarantine facility. Action firing line. Amo na dapat sundo naton para sigurado. Samtang dito ya sa Manila makaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte sugo nang imbestigahan ang alleged nga korupsyon dira iya sa PhilHealth na naman ho.
Kay nga aman sa pagbakal sa ning information technology system, no? Information technology system akaksyon sa diin may mga sinabtanay nga nagluntad, nagligad nga adlaw sa Zoom nga meeting sa ila sini nga mga opisyalis. Action firing line. Amo na yung sitwasyon ta, may mga korupsyon pagkakatabo, no? Di kaya malikawan, no? Kwarta, yan, no? Action firing line. Wala tonta niya, kay si Presidente Rodrigo Duterte mismo amo na ang nagmando sa investigation. Ang COVID-19 subong diri sa Pilipinas, 76,444 ang confirm, 50,063 diring active makaksyon, naka-recover diri 24,502, pero ang patay ara na sa 1,877,9. Action firing line. Sige, amo nang dodalag ko nga mga balita sa national kag may mga Pinoy nga kadungagan, man mga Pinoy naton nga mga utod ganiho nga nagapositive man sa iban nga pungsod. Action firing line. La City 21 unahon kong patrol kay kaina gin-flash diri sa aton dugangan tang information ano giblang istorya sini mga kaksyon ha kon nga ang linuthang ining duha ka mga babae nga ini kag isa diri patay. Action firing line. Ano giblang sala sining duha? Sinong suspect sini? May na-mention kay na ding nga basi kilala nila upod sa trabaho, pero ti anong gin ang pinakarason, anong pinakalikod? Anong investigation diri sang PNP? Action firing line. Di mga babae ini sila ho? Mga babae ini sila nga pinangluthang iniman. Aring patrol i-check naton sa matiniyon sa mga detalye. Pero daligid lang, isa lang ni mga kaksyon. Daligid lang ha. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Firing line. La City 23, arin ng patrol sa Material Action dyan. Good evening. May gabi aksyon, Bray. May gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon. Ang patrol sa Gyapon, Bray, Peter Dari nag-report sa area action, Bray, sang Lot 3, Block 14, Gonzaga Extension, Doña Juliana Subdivision, Barangay Tukuling, Sulad sang Bacolod. May kangkanan sining sa kasuring incident nga nagluntad sa nigida mga gabi diri sa likod sang compound sang Top Star Engineering Service Company aksyon na, Bray. No? Biktima diri, inatudlo, or rather ang mga napilasan. Actually, all in all, tatlo dala ang suspetsado. Pero ang pinakatuyo gid ni babae gid action, Bray, ang victim. Ang iya magulang na ulamid action, Bray, kag napilasan man kag gindala sa ospital. Although di pa naton gid ma-declare ini nga pinakauling nga status diri sang duwa kay wala pa gyapon natapos ang investigation, ang markings kag ang pila diri ka mga ginahikotar sang scene of the crime operative sa crime scene action, Bray, siniman nga gabi. Kag wala pa diri makagwa si Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa police station number 6 action, Bray, no? So sining nga mga tanion actually kaina pa na diyan naghulat ang punerarya, no? So meaning action dyan ang patay ara pagid gyapon subong. Yes, no, ang lawas sining isa ka babae nga mo ni action, Bray, ang ginauna ginpalayag nga dead on the spot. Magsiling ka dead on the spot, patay action, Bray, diri sa area pa lang, no? Ang natabo amo sini para mabalance tong maka-action. Yes. Sining hapon mga around 5:30 base sa pagpalayag diri sining head ng security department sang kompanya nga si Mr. Lindon action, Bray, nga ang natabo sa nagpauli na ang kalabanan sa mga trabahante sining kompanya mismo. Even sa action, Bray, ang nakapauli na, no? Nagkabilin grade ko na permi masami ining ang trabahador o kagkabahin based ang accounting department sa company nga maning si Emma G.
Alvin Mahilom. Si MG Mahilom, taga-barangay Handumanan, ini siya nagkatrabaho in this action right. Ang iya manghod, permi na din nagasugat sa iya. Bali mo na nagamaneho sang salakyan, amo ni si Aimee Dicara. So duwa ni sa tanan, taga-barangay Handumanan. Sining hapon, pagsugat, sining ni Aimee Dicara, sa iya magulang, natsempuan action right, nga ari diri sa lugar, ining si Alvin Lanza. Si Alvin Lanza naman. Lanza or Lanisa? Lanza? Lanza, Sambay. Okay, sige. Residente inis nga barangay Alanginan. Dari man mismo sa sulad sang Bacolod. Inis siya nagtatrabaho bilang driver, mechanic, or may kung magsiling ka driver, mechanic, nag-mechanic ko inis siya sa salakyan, and may mga cases man nga di ko wala siguro or available nga mga driver nagamanay o inis siya sa salakyan ng Sambay. Timing nga pag-abot sining asang biktima diri sa lugar ining manghod sang nagatrabaho diri nga mo iniing si Aimee Dicara. Initially nagpanaog sa sasalakyan kay ang matabo sini diri is sugaton ni Aksombray ang iya naman magkulang sa sulod sa opisina kay kun makita mo ding compound sa likod sini diri do dito pagit ang main office nagaatubang. Okay. May mga parkingan na kasalakyan. Actually may dala nga do isa ka compound Action o sa ka-building Action Bright. Action Jan, dali, lang isa ka engineering specialist ning company Action Jan? Yes. Okay, sige. Kami nagapamangkot diri sa aton eh. Top Star Engineering Specialist Company. Ano nga lang liwat Action Jan? Top Star. Top Star Engineering Specialist Company. Do kilala pa nagaling tag-iya eh. Yes. Kilala ni isang upo sa Action Radio, Action Bright. Na ang tag-iya sining kompanya. And then ang natabo is pagka-abot diri sining ako sa sining lugar sining ni Dicara ara da ining suspect nga si Alvin Lanza. Dito Action Bright kag nakomentar niya ang pagpangluthang sa mangho sa kay Dicara mismo. Nagwa ang igo Action Bright initially is ulo, no? Ulo igo. Tumba ining si Dicara. Amo ni nagsugat, no? Amo niya nagsugat Action Bright. Pagkatumba ni Dicara na ang natabo Action Bright is nag-abot man ako na din nagwa sa opisina ining manghod ako na magulang nga si Mahilom. Pagkuha ni Mahilom nasa labat sa Action Bright. But silingon na tiruhan man siya, no, sining ni suspect na sila siya. Ang initial mga igo kundi ko magsala do ulo man. Pero ini siya gindala sa ospital. Gindala sa ospital pero pag pamangkot naton sa emergency responder ka ina sa area. Ini sa kuno do nagabura na kag critical ang kondisyon Action Bright. So ini solito Action Jan to make it clear ang on the spot patay manghod ang nagsugat sining nagatrabaho dira. Yes, amo na ang information diri nga gin pa sa to sa head security. So ang nagatrabaho gidra iya ara subong sa hospital. Yes, Action Bright. Sige, okay. Go ahead, Action Jan. Ang suspect naman, matapos makometer ang krimen, nagpalagyo pa ni siya kuno, nagwa pa ni siya sa may dalan, pero hindi pa naton gid malokit ang exact na lugar kung sa diin siya natumba. Nga natumba siya, kay ginbuno iya ang iya kaugalingon Action Bright. Ginbuno iya sa dughan. Ginbuno iya dughan, diri sa may left side, dampe. So may nagwa ito, nag-suicide man sabi, no? Pero kumusta ni siya Action Jan? Gindala man sa ospital, wala pa kita latest information kung ano gid ang iya pinakahuling medical bulletin. May mo dugay kung naara na si Police Captain Elber Bonilla, matag na nila ang status ni diri Action Bright. Pero Action Jan, I'm sorry kay ginaklaro naton ining suspect nga nagbuno sang kaugalingon niya. May saksi kita dira nga makatudlo nga siya gid man nagluthang sining duha nga ini. Amo pa na ang ginapangita Action Bright. Kaya accordingly, diri kay Mr. Lindon Kaina, amo ning head ng security, nga nakita na kuno nga may buno siya sa iya nga man nga dughan. Okay, kung nagpangluthang ka na sa duwa to ka babae, nga bunoon mo ko galingon mo, armason mo na lang ko galingon mo, kay gusto mo na mangin batay ka, kundi isa tuya katiro, patay ka tuya. Subongin tanto si pang ko galingon niya, kung buno ginman ko ginimo ya. Yes, Action Bright, no? So mo na gani, no? So hindi naton ni Action Jan, I'm sorry gida, kay gusto ta klarohon hindi naton makabig ini nga nag-suicide na gini siya. Yes. Hindi pa naton makabig, pilason lang siya kag ginapangita pa subong ko anong salary nag-suicide giman sa iyahan o kon may somebody nga nagluthang pagin siya. Daw mo na bing story Action Jan. Oo, mo na. Sige.
ang iya bala nga scenario or ang sequence ng event Aha. hindi pa kitastado kay wala pa nakatag sa statement ang police. Yes. Kag even gani ang amon gani akon gina pamangkot dre, how come nga nakagwa ang magulang kag nasa labat? Or Meaning, paano? ang magulang wala ya directly nga ginluthang kundi sa labat sa initial nga investigation. Sa initial amon action bray, no? Kag paano man nga ang suspetsado ginbantayan niya gid mahimo bala ang biktima ang inimanghod or wala. Yes. Ang imata actually sining napatay ang ari diri sining nga gabi. Nag-abot bago lamang lalaki ini siya no nagsulod diri sa may area mismo action bray, no? So kung nagtaw naton from our scene amo na ang sitwasyon. Duwang ara sa ospital, isa diri ang nagapabilin sa area gid man mismo. May madalom pag inini nga istorya no ang natabo diri. Iniya base lang kay ina sa tandiri nga pagpurpamangkot sa palibot. Impormasyon ini nga need for confirmation pa siya. Yes. Okay. Initially action bray ang manghod nagaobra man din ako no sa nguna sa top store company. Okay. Ang information nga nagwa ginpahalin ang manghod. May nagwa man information nga dumay ara something in between sa suspect kag sa ginpatay. Okay. So inaya for confirmation pa sa kapulisan. Kay dugay na di connection ba nga wala na nag-obra ining manghod. Prior pa man makometer ining pagpanglutang karon nga hapon action bribe. Okay. May ara ko gusto i-share nga knowledge ko man bala regarding sini pero hindi ko gusto ko police gidyang makauna action diyan blaw. Base karon action bribe no matibre mo lang kay base may wrong turn karon bala ang street investigation sa police. Kay kabalo ka sang una nga dinagawa action diyan pwede mo ikaw nga reporter kag anchor pwede mo bla i-picture out kag basi amoni mo na subong ya daw bawal na sa aton kabalo kag damo sang maalam nga naga-monitor sa aton ka nagalantaw nga hindi pwede unahan tang investigation sang PNP gid amo gid ang aton action diyan. Yes, amo man gani amon diri sa area kay inaction bray sa picture nga ginplastar or rather ang scenario ginplastar sining isa naton ka interview with si Sir Lindon nga mabat endo iya nga statement amo nang iya nga pagplastar sang istorya nga kung naton hindi pagin matabo action bray ang scenario nga paano nga pag-abot diri sa ang nalutangan paano na sa labat ang iya magulang action bray kag sino ang nagbuno siya no nga kon gimbuno igid man bala iya nga kaugalingon action bray no? May initial direction diyan kung ano nga armas lutang agin gamit may mga empty shells dira nga pwede naton bi ma-identify kung ini kalibre 45 or dibula nga mga armas. As of this time, sa itong ginakamtangan abi, hindi naton makitaan ang lawas sang sining napatay action bray. Hindi naton makitaan ang crime scene. Kay kibot kami gulpi nga gin stricto ang pagplastal diri kag diri kami sa may dalan ginbutang. Okay. No, pero I don't know kung ano ang sitwasyon sa sulod nga may ara dikto nakalusot action bray, no? Ano ni ginahulat may soko na tapos ng soko or ang soko ari pa Japon nag-investigate pero dugay na ni kay na pa ni di sila nagahulat. No, action bray. So may tendency action diyan nga ginpatras kamo da kay basta ang soko na ganing humari da way kagid mahimo da. Firing line. Amo na imong soko mo once umabot niyang soko ya latira na todo sang yellow line. Nga kung pwede pa lang, baka palayo ka mo nga mga tao, kag reporter, pwede pa lang 1 kilometro, himuon na nila action dyan. Ambot lang kung nga, pero protocol na nila eh. Yes, amo na ganyan action bray, no? So, there is area mismo, nga kung makita naton, ang iya sa lakyan, Toyota Revo, bala? Nga nagaduag sang maroon. May plate number ini nga WBL 735. So meaning magsugat ining manghod gasulod gini sa compound action diyan sa atubang sang office mismo. Yes, likod ni sa action bray mong masulod ka sa dalan. Tapos dito nagaatubang ang office nila mismo, no? Okay. Maigo ni actually ang mga salakyan nila, maigo ni sa windshield, no? Nagapungko no ining babahi sa sulod ra action bray
sining salakyan ni mismo. Meaning, way pa sa kapanaog, gile? Why pa, no? Sino ni nagahamyangon yung picture mo ni? Amo pa ang gina-confirm namon, ang iyan name, gid kag identity, kay hindi kami... Pero amo ni magulang kasunod pa. ayhan. Amo ni magulang ayhan. Amo pa ng for confirmation, Okay, sige. isa man ni sa kababayak Bray, nga nakita na ng dugoon sa tubang sining salakyan. Uy, kadamo, galinis ilan eh. Lifeless na ni Action Bray, no? Ang isa naman ka biktima nga lalaki ini, maigo man ini siya sang bala initially. Or ginbuno iyang kaugaliyon. Okay. Amo na gina-confirm na to ng Action Bray. Aha. Gina-check pagid naton nga kung diin gid ang pinaka-suspetsado kung siya ginibala ang nagdala sa ospital or kung hindi. Kung siya ang gintong gindala sa ospital. O kung siya gito si Alvin to Action Bray, no? Kag ko nag-suicide, gid masaya na kung may ara may nagluthang sa iyang iban nga tawa man ang tukibo naton. Yes. Okay, kung naton ang allegation nanto na iya ni Mr. Lyndon Camus Action Bray. Aha. Nga mo na ang senaryo diri sa area mismo, no? Medyo hindi pagid amo ginakaklaro pa ang sitwasyon sa lugar. Dugay-dugay kung makuha na ginaton si Sir Bonilla, siguro ka maplastar naton kay may ara pa nagagawa information ang suspect gid nga main gid Action Bray nakapalagyo. Nan, amo nang aton nga amo na nga daw ako mismo hindi ko ma-reconcile kung galingon ko paano ni natabo mo. Oo. So mo na may isa gini ka person or duha behind sini nga way na da subong. Yes, amo na sa Action Bray, no? May duha ka anggulo. Ang unang anggulo amo to nga si Alvin ang nagdutang. Ikaduhang anggulo nga ginpalayag nga kita mismo ang nagpatigayon sang pagpamangkot sa area nga may isa gid ka suspect nga nakapalagyo from the crime scene. Nga naulamid imbes nga ginbuno to sa dughan, may mo Action Bray nga igo to sang armas luthang man ang naangko ni Alvin Action Bray nga tuga sang pagpanglutang sang gunman. Yes, pwede man pwede na tumambal nga pati to siya ginluthang man. Yes, Action Bray. Amo na siyang duha ka mga at least nga na nato sa tumakagsun sa duha ka senaryo kay even this area hindi klaro ang natabo. Siyempre paglok panay action diyan sino man bing mga katupad nga magwa kundi magpinanago anay pagkatapos lupok among pagwa nila ti tapos ng senaryo way kana itudlo kung sino mga suspect da. Yes, amo na gani ang gina-check ginato diri sa area. Ang aton pangamuyon diri nga aton nadala sa ospital nga magulang nga utod nga makahambal siya ka makasugid kay siya gito makaplastar ko na matudtod nga istorya diri. Yes, Action Bray. Clear ko lang liwat, duwa ka babae ang ari diri sa lugar. Sili nga gabi, ang isa yara sa sulod sang salakyan, ang isa ara sa tubang sang salakyan. So meaning duwa da subong aksyon diyan ang butang ta patay, babae? Initially, yes. Initially, no? Hindi kitabi kung inabi sa statement rin nila, hindi mataod-taod, bala? Hindi ka mo kasulod mo, no? Hindi nyo makita-an? Pag-even Action Bray ang management sang Top Star, wala ito sulod. So, police lang to na ato sa sulod sa mga matinion. Tinga nga, hindi dapat kabalo ka sa media bala, makabulig kita mo. Nga kung ma-inform tani sa publiko, subong kung sino kakita sang tao da nga nagasala-sala ka daw ga lias-lias, kundi ma-inform tas police, di kun home-homon tala ni karon da nga di kita kalawag sa sitwasyon, da paano tani kabulig sila daman? Yes, no. Pero ang isa to kay pinaka-lapit gid Action Bray, kay tamo ga pamangkot. Amo tong senaryo nga ang duwa ara dira ginluthang ining dira sa ospital ginluthang man kag may isa gid ka gunman or suspect nga nakapalagyo Action Bray. Amo ni siya ang ginatutukan niya naton. Ang una to nga version amo ni ang statement sang aton interviewee kay ina diri sa area nga si Mr. Lyndon Action Bray. Yara pamatay naton offer breakers ang pagpayag sa aton interview nga si Mr. Lyndon na kaina ang head sang security sang ining kompanya. Upod ko na sa trabaho, si Pana Alvin, si Aimee. Ano ang apelyido na nila? Ang magulang ay, paano na siya, Mahilom. Mahilom ang laga na yan, Dikara. Akin, anong full name nila, sir? Ainijen Dikara, Aimee Mahilom. Sir, anong natapok yung kayo? Actually, wala nakabidis na tabo, out na kami sa office. So, doon nakabalita lang kami nga may nanawag sa akon, nga may nagtiniruay din kuno sa opisina. Sa likod, sir. Sa likod, so, sa subong din, buhay kasulod, kaya hindi pa ko masudlon. No? Pero ano kuno, sir, ang
Ano, sir, anong suspect, sir? Anong mga nagano? Oo, ay kung pali kabalo na sang ilang problema. Kay kung sa trabaho yan, tani sa kabalo kay sa trabaho. So, wala na yan eh. Hindi na inline sa trabaho. Okay. So, wala kami kabalo. Kung personal na nila yan, so sila na yung nakabalo. So pala naman, yung mga personal, hindi na problema, no? Siguro kasi hindi man na matabo kung ay sila isang personal, eh, kung sa trabaho yan, main na kami na, intra na kami na. Okay, isa kami na sa mga staff. Pero may CCTV sa area. Amo ganun subong nababot, kasi subong ang technician sa CCTV, tanaw namon kung nagka-activate ang CCTV, so hindi pa ko subong kasulod, eh wala pa niyang wala pa ang technician. Okay, so pagkabot ng technician, eh, maayo lang kung matulod na. Para Sir, may idea ka, kinalantaw nilang suspect, sir? Ano nilang suspectado? Ang mga hambal nila kung ginang muna kung madala man sa hospital. So hindi man naka-confirm nga siya, kasi wala makita. Okay. So sa sunod sa ilay ang istorya, muna. Yung tiro, Hindi mo na kayo, matilupok mo, yung tiro eh. pinako nakalupok, sir. Ngayon, napunta ka kung pinakalupok. Kaya ang ara ka sa sunod ganiya, naglaga na lang ganun. Kasi base wala kung malamit pa. Meaning that time, sir, off na yung office. Wala na opisina. Maggawa na sila. Okay. Magawa na. Ano ginura sa sir? Sa mga lapit na lasing to. Mga 5 p.m. na, sir. Oo, mga So that time, sir, Bakit na siya? tao sa sunod or sila na lang? Sila na lang. Sila na lang nila. Ito na kitwa. Tapos may kitulod nga duwa makasitutare. So, bali sila na lang daya bilin. Kaya bali pa may mga daya uli kay kamera. Ba't lagi na kwan mo? May mga anonymous sir nila tira sa opisina. Actual na, Bray, wala, no? Ang statement ni Ano to siya gani sa opisina gani? Heads of Security, Action, Bray. Heads ng security, siya din siya dapit. Nawala din siya ko na that time. Why siya tabuante, why siya na mangkot-mangkot sa mga tao yada? Amo pa gina-action, Bray, no? Oh, kasi puro lapaw tong hambal ito. Tamo na gani, ang hambal yaw. Head security ka, why kagid kay Diaplo pamangkot da kung ano ginatabo dito ng mga security da ka puro lungko lang da sa kilid-kilid da. Ang iya rin nga pa namin, iya di argumento is wala sa kuno nalungong, kuno mga personal dahil lang nga inaway sa sulod. Hindi, why man tayo ka pangita action dyan sa personal nga inaway nga aton di ang senaryo lang. Kay galing atong security guard man kuton mo lang kon may lupo kon why do akig siya magsabat yan. No, siyempre may patay di lupok. Kung ano man klase tao nga ginapamangkot ka lang sa reporter ka Bertoldo sa imo. Normal na nga ang pamangkot kung isa may ara sang diferensya. Oh, hindi ka ganay ka pamangkot sa mga tao mo da kanong senaryo sang tiruhay kina sa abton mong reporter sang Bertoldo na ano klase head ni sang security naman. Kaya sobra gina taw-taw naton. Kaya nga balya duwa lang kuno kalupok. Di kun duwa kuno kalupok, duwa lang kalupok. How come nga may igo pagid ang salakyan maigo sa lawas ang victim nga babae nga manghod. Maigo pagid ang magulang. Basing bala guro ni ginusar ga banda-banda bla tapos ang igo sa isa o dito naman spiak o balik may gani ko may igong heda. Amo nang gina-clear ko sa iya. Ang isa pagid action, Bray, nga ginambal nila nga ginbuno kay wala man may nakitaan. Sino naghambal ng buno? Siya man to? Naghambal ng buno? Yes, action, Bray. Di nyo to napulot yung istorya iya? Oh. Di ba ang action dyan amo ni? Head yung security, kapag abot mo da, may security ka da mo. Oh, ang security ka na bilinda, pamangkuton mo. Kung anong senaryo di kagina, diin ka mo. Oh, paano ning nakasulod din nga may armas gali ning tawo na iniwan nyo gining kapkapan eh? Oh. Yes, Diba? amo na, no? Ari sa sulod sang compound. Oh, ari sa sulod ng compound, galagaw-lagaw ning suspect ni may armas gali ni, diin ka mo gano kamo diya? Dibla? Amo nang isa nila dari ka hindi nila maklaro ng senaryo. So ang magaling namon, para di maglingin ang ulo itang matag palamati, iidikto na lang namon tutukan no gyud ang statement kag ang investigation sang pulis. Kay kung sa ila nga part, supposedly dapat na ginatag sila nga statement kung anong ila dari nga nakita observation, even the CCTV camera may ara sila kuno galing kay tingitaon pa kuno nila kung sinong ga-operate. So amo nang isa pagitani ka makabulik dire. Sino naghambal na nga pangitaon, sino ga-operate? Amo mo to siya ang headman. Ano man nga sitwasyon nga daw sila. Kung dapat may idea na sila, security sila, iya mo. Sige, action dyan, ano? Medyo ginayuhom ko na lang ang
Ay, sus ko. Sige. Dason ganang interviewon ka mo sa media. Kung di ka mo walang magsabat, abi pag kipot na lang ng bibig ninyo. Action firing line. Kaya nagadugang ka mo hatag sang sitwasyon nga hindi magkalaamo action dyan. Yes, no, I think kuwaon ang Bangkay Action Bryce. No, kuwaon na susulod. Makay wala pa man din nilaging kuha ang ang lane diri, ang police line balang ang butang nila. No, paano kasulod diri mo na medyo bulubod lay diri samon mag at dito magsalaragway ang senaryo sa sulod eh. Sige lang. Maintindihan tagid ang sitwasyon action dyan. Labi na gid subong at may pandemya kita, mas maayo magandang nga distansya kamuda. Tama man? Galing muna, para magklaro karon, bantayan na lang sa itong mga investigation sa police station number 6, no? Kasi police captain, Elimir Bonilla Action Drive. Basi, gumawa na karon si Sir Bonilla kag mga kawatan mo, pabalo ka lang na hindi kay live to direction dyan, Yes, Action Drive. Muna sa gyapon ng senaryo diri sa area, taglibot sa Bacolod Action dyan, so, sa Action, sa Bacolod Action Radyo. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, hindi pa gid naton masigurado, no? Kung pilagid ang patay, pila ang pilason, sining shooting incident, sinigid ang mga hapon, initially, nakita sa patrol nga nagahuray, adto kay na isa. Kung tanay makadeterminar sining ton gid nga kapulisan ti BC pasubong sa pag-imbestigar, kumpletohon tanig karon na kundi madala di action firing line dalon ta gini sa masunod nga programa karon at least may ideya kita. Ano giblang kaugot sina diri sinong gunman diri? Sino ang suspetsado diri? Anong sa likod sini tanan? Action firing line. Anong armas ang gingamit diri sa pagluthang? Sin-oto ang gidala sa ospital nga isa ka lalaki nga gin-allege nga di na ko magambal to kay mabutan to sa chismis nga ginbuno ya kuno ko galingon niya. Tikon siya tong suspekto nga nagtiro sa tong duha ka babaye. Tikon gusto mo mag-suicide, may armas ka lang gid nga abuno pang dughan mo kun nagantos ka subong. Action firing line. Ginunayan lang tani sang armas luthang niya para kay tapos ang istorya. Now galing kiti ato tanan nga mga statement halin sa mga mga nakakita dito nga tindi kompleto. Mo na nga kita mismo di pwede unahan hulaton tang pulis karon nga sila gid mismo makaplastar sini kun anong istorya sining nasambit iya nga investigation. Action firing line. Last 48 Action Radio Philippine Standard Time. Una nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag subong man Life Firing line. Diri sa Bacolod mga kaaksyon na himot Firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay, i-check taning isa ka barangay kapitan nga nagbutang iya sang donation box sa gwa sang gym nga dira naga-release sang SAP diri sa Bacolod. Kag may litrato gi-check nila sa ginatudlo yang donation box blaw. Kung dramahon ko, di antes ka maglakat bilin ka na sa box nila. Action firing line. Sino ini nga kapitan? Nga ginhimo ya ini anong rason? Karon pagbalik naton dira lang kamo Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapal. Luming na bangon ang Sakura. Oy, may gabi sa aton sinima tagpalamatian na nagamonitor sa buong si Mia Angela, na? Araman si Aldrin Limaco,
Marlene Diaz, salamat gid sa pag-monitor. Edwin Pineda, nagapamati magani si Sir Kenneth Cipriano, salamat gid ano. Si Tia Chris Ania Boyson, good evening kay Alisa Francine Adiva, salamat gid sa pag-monitor. Allen Transporto, good evening Sir Brian, monitor lang ko to Allen sa Masville, Barangay Cubay. Mga angels ko na nga si Joy, si Lenlen, always nagamonitor. Tatay Muroy, Nanay Letida, Mama Edna Lapar, always nagamonitor. Si Inday Rolina, Transporto, always man. Salamat gidra sa inyo, padayon lang sa pag-monitor. Si Romeo Ballesteros, Araman, si Romeo sa Juan Gonzaga, Barangay Tacoling ito. No? I'm sorry, wala naman na-mention ang lugar kay na flash report namon ina. Si Jeff Chavez, Action Bright, good evening. Imo sa imo, watching lang kami dia sa Green Energy Solution. Salamat din sa inyo. Dorita Fidel, nagatutok man sa Kabakawan, Barangay Villamonte. Imbong Diocampo Bao, salamat gidira. Na Action Bright, kaluoy man sa mga babae gintero. Una gani ang nagwa report isa, pero gina-check pa karon ba si duwagid ini bonano naman kabay pang isa lang. Si Arman Tinersi naman niya sa Capitol Hill Subdivision Bacolod, naga-monitor man. Si George Gargasiran, good evening Action Brian. Basigin brikan siya sang bayi kag hindi mabaton amo na gintiro ya mag-suicide kay hadlok mapriso. Galing wrong sang tikang gani man kabay pang mabukaran ning matuod ng istorya. Giovanni Torino naga-monitor man. Ano gid bala mag-utod nga istorya man amo na Sir Giovanni gina-check pagid kung ano gid ang istorya sini. Dorita Fidel Araman, Nonoy Noel, Action Bright, good evening. Hindi to Chief Security kundi Safety Officer ang gin-interview ni si Mr. Lindon Camos. Sige, salamat sa information. Franco Villanueva Osorio Araman sa Barangay Mandalagan. Ronald Herbolinga sa Doña Juliana sa May Gonzaga, di siya ayon Danwes Ayo Biore, wala to gintiro si Alvin niya, naglaslas siya siya liog niya, siya ang gunman. May mga information nga nag-aabot diri. Salamat gid. Galing di naton masigurado na kay nakadepende gitas pulis, no? Si Loida Española Untal, naga-monitor man sa IB Magalona. Ronald Herbolinga, dire na sa Tubang School. Dali ko gid magets mayo kung di nga dapitin na. Sir, ang duha ka patay amo na ang mag-utod, ang gindala sa ospital amo to ang gunman, tapos niya tiro sa mag-utod ginlaslas niya yalio. Grabe ano. Salamat sa information. 1-4, good evening Sir Brian. Tamyaw ko lang sila ni Rolando Hava, Lorna Haba, Willie Paiba, kag Barites Paiba, Barangay Kaduhaan ka di Siri Permi ginagam-monitor. Araman si Bambi Padirnal, salamat gid. Kativer Araman, no? Ang duha, okay, sige na, basa ko na. Giovanni Toreno Liwat, ang ano na nga ginpatay niya gid ang amo na ginaimbestigahan pa subong sang policer, no? Nonoy Niwel, naga-monitor subong ang family niya sa Villa Maria Sumag, salamat gid. Pib Smart, Tadio Salcedo Araman sa Tanza Cavite. Si Loida Española Untal again, no? Good evening, patamyaw ko lang Melchor Untal diri sa Barangay Alicante, IB Magalona. Araman si Giovanni Toreno again, o si Los ang kabangdanan, anuman, why pag-investigation, ano? Veronica Santillan Manukan, Nagalantaos live sa Dumanan. Nonoy Noel, Safety Officer, not Chief Security. Salamat sa information. Okay siya, maguro naghambas ko galingon niya to gina. Si Jerry Azero Jr., Action Bright, good PM. Action Bright, head sang security department, guro head sang security ina. Sige, check na ton. Eden Hatilogo. Salamat. Si Sam Ninel Cuevas, wala kaagi training. Reynaldo Pedroso, naga-monitor man sa ilang barangay subong. Si Fidel Togli Ortega, good evening, still watching Silay City. Salamat. Ramshel Araman, Jose Mongcal Torilla, Shirley Mandati. Good evening, Action Brian. Amo na nga security guard ang wala concern sa pareho. Arlene Ong, relax lang, Action Brian, hindi magpa-high blood. Ay, why man na. Kisa blood daw, hinang pamangkot kita sang kwan, kisa daw tayog. Shiley, grabe nga ngalan, ha? Good evening, Action Brian, watching live from Silay. Liz Guillema, where na yon at takuling man, ano nga porok Sir Bray, sa Gonzaga, to siya diri sa may Doña Juliana. Fernando Lombre, good PM, Sir Leo ko tamyaw san Day Jovet Lombre, Suset Nimenso,
Nene Midel tanan taga Dakutan Dako Silay City bako damo sa taga Silay Subo naga-monitor. Si Abrel Bibalio Sibio or Abrel. Rona Regida Trava naga-monitor man sa Valladolid. Eden Hatilogo nabasa ko na. Amy Esmeralda Dolido salamat gid. Randy Arsiaga Santisas watching from Metro Manila. Liza Montecastro, good evening Sombray watching live from Doha, Qatar. God bless Action Radio. Salamat. Paul Spat III, watching Subong. Si Rose Napaton, good evening, Action Brian. Nicole Seraso, kag sa Papa Jo Napaton, Karen Napaton, sa Barangay Estefania, thanks, gid. O, Estefania, kinido, gindumog sang damo-damo. Dugay na utang ko. Uy, utang. Action Brian, Tamyaw Landa, Manong Nene, Purano, pamatigid Subong, Si Alisa Francine Adiva Araman, si Artemio Hardinico, nagamonitor sa Kazakhstan. Kumusta ka mo da? Romville, sina Rosa Hinko, good PM, Action Brian, monitor lang kami din Morsha, tamyaw ko lang akon bana, si Nathaniel, kagbata, ako nung si Rabbi, no? Si Rins John Artas, good evening, Action Brian. Ana Fe Castro, good evening, Action Brian, watching from Barangay Bata. Stephanie Kabutan, Action Brian, watching and listening via FB Live. Diri sa Norzergeri, amotsak man ko, Bulacan. And Totoy Catalan, salamat gid. Flores Lidmar, Lyndon Camos, kilala ko gid na o upod ko na safety na siya, dugay na kami na ipo sa triple sang una. Ay gali, sige. Si Manilin Alvarado Baido, good evening, watching from Camalia. Okay, sige. Balik ta karon dugang pagid, ano? Nga greetings. Action Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo antes nga makabuligid sa inyo sini kabataan kag sa inyo nga mga kabataan, ano? Magpa-enroll da sa academics kangay sa accountancy and business management, humanities and social science. May araman sila sa housekeeping NC2, food and beverage NC2, cookery NC2, contact center services NC2, organic agriculture products NC2, no? Ang nasiling school year 2020-2021, pwede ka mo makapa-enroll via online. Magbisita lang sa Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod, mga ka-aksyon. Ano? Or pwede magtawag sa numero 7089 information. Libre ang uniform diri, no? Kung maka-eskwela ka sa First Academy. Action Brian Morden. Action Firing Line. Gina-endorso naman sa inyo ang paghahambalan ang imo cholesterol, hyperacidity, sobrang asin, creatinine kag iban pa, mag-evergreen A, vitamin C, magnesium, B, vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Ini may ara sang pito tanan ka mga sangkap kangay sang turmeric, kang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Ining halos tanan nga botika diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pwede sa may Ricarsi Pharmacy sa La Carlota, Botica Fred sa Valladolid, sa Mami Joy Pharmacy sa Valladolid man, Tito JK Pharmacy sa Escalante City, mga kaaksyon,
Dira sa may Zainin Drugstore, Escalante Pharmacy, Araman, 978 Pharmacy Sagay, 978 Pharmacy, Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City, St. Veronica Drugstore, Cadiz City, Butika Sindro sa Victoria City. Ang Brian Borden, Action Firing Line. Last 8:05 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Subong adlaw, actually halin pa kaapon aksyonan tagtaganay sang ikaduha nga tranche sining social amelioration cash kagin grants ng gobyerno para sa mga pigado naton nga mga utot. Now, ang Bacolod isa lang sa 11 ka mga dalagko nga mga syudad sa bugos nga Pilipinas nga ginatagan sang tsansa nga makabaton liwat sa ikaduha yang higayon siring 6,000 pesos nga ini, na? So diri sa aton ba ang Barangay Estefania, I don't know sa sining mga inuras kung tapos na, ginakontak ko si Kapitan doon, di kami malabot gid. Pero may masadya diri nga balita kay nga aman may isa ka barangay diri sa Bacolod nga ang ila kapitan action nagbutang iya sang donation box sa gwa sang ginapang-release iyang 6,000 pesos. Na ano nga sitwasyon ni man? Kag aside sina karon mamangkot man ta sining kapitan kung kumusta ang gin-lockdown dira sa iya sining nga barangay na bisitahan na bala sang Interagency Task Force sang Bacolod. May mga taga City Health Office na bala nga nagpadulong dito. Pero nahon ko lang ni kung ano ginibala ning donation box nga ini kido ka unusual inihaw. O may ara ni bala sang tinutuyo gid nga maayo o kon hungod sa buot ano nga sitwasyon. Pa-explica ron tabis kapitan kay siya gini may ideya sini tanan-tanan. Online sa firing line. Sa aton nga linya, kontrobersyal niya kapitan sa Bacolod diya, si Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob Cap, may gabi dira sa imo. May gabi Action Brian, no? Kag may gabi kasi tagaplamate sa programa mo Action Brian. May gabi si Kapitan Villarosa, former ABC President diri sa Bacolod, presidente, kage presidente sa tanan nga mga kapitan. Tisubong niya ginsuloy na lang barangaya kaysa barangaya kuno sako naman siya, no? Pero Kap, salamat gid sa mga time. Unique ya Kap ang imong pag-viral subong, no, sa social media kay nakalambot diri sa amon kay may ara sang donation box nga nalitratuhan sa gwa sang imo sining venue nga dira na nagtag sining 6,000. Ano ni siyang sino nagsugo sining donation box Kap kag anong tinutuyo sini? Action Bright, isa na din si kilala ginaasa din, no? Apat na silang napatay, no? May napatay na din yung Picado, Black Action Bright. Ay, may patay, diglo sa imo. So, Picado, Action Bright, supposed to be hindi gigugusto. Kasi wala man kita kapangay donation, wala man kita kapangayo ngayon halin sa una Action Bright mo. So, siling ko siya, hindi gigo ka bulig, kasi Picado man kita, kada subong sako, man siya kap, ano abikap nga ng mga ayo kami na donation siling ko makon gina matalupang dahil gina siling ko ang mayo yung imuon makadto ka mo sa DSWD, no, mga ayo bulig mga ayo di ka mo ko sa syudad para nga pabayaran ninyo ang utang ninyo sa punerarya. Picado Action Bright siling ko sila makon gina karon ako sunod kadungod hindi man para sa ako Action Bright para man sila wala gid ako na sita gid siling ko untatan nyo na kay siling ko hindi na makabulik man kita tani pero may kwan gid na siya kati jakap siya ulo man ang kwisyo so mabulik man kun hindi ko kag itulungao nila. So meaning ka aminado ka nga may ara gid man niya sang donation box nga ginbutang mo dira sa gwa sang gym. Actually, Action Bright, kay siling niya, kung sila mga ayo, wala gina sa may matag Action Bright. Yes. Wala gina sa may matag sila. Misin, yung nagkakuha sa SAP, kay una-unang sa SAP na Picado man. Siling ko, niya, kabula gina sa amon may mabulig. Kung ikaw yung magambal yakap ya, may mabulig gina yakap, kay mahuya na si mo. Lingkote, tilawan nyo lang. Lingkote, wala gani mainit-init nakita na. Siling ko sila. Ginbakit mo na lang? Pinpalit ko Action Bright, siling ko sila, siling ko sa aton to si Rira, sa amon to si Rira, siling ko,
tili ko pilaban to dyan, wala na mo na lantaw ka kaya masih pilaban to kinamo na daan ka pong ang talakan. Hindi ko sila bayil na lang da. Bayil na ikononta na boss, i-desisyon, ikononta lang taot na buwas-buwas. Way pa to nabukan, Kap? Way nabukan pagali? Way pa? Yap, dita ka kung pila kung bagin, untat man mo. Mga pilala ni ka oras to nga nabuta ang box sa Guasan Gym, Kap? Wala man mo orasan. Kinainit po kung ipontat kung nanangsap man kang kaya di ka mga salawayon manaksumpay ang mga tao, no? Tungod man sa kapga doon, kadali mga claim. Unti, nag-viral ka bisa ka sus action by. Sus, di kay gasala man kita, may ara kita nga positibo. Makato naman ako diri sa SAP, abi. Si wala ko na siling ko, hindi ko na mapunggan ang tao action by. Kaya nagulpiada na 5,000 rin na sa dalan. Dali lang gid, Kap, no? Dito tanay sa box. So, buwas obrihan nyo ni, kag ipanagtag nyo na ni, sa pila to kadi kabilog patay, dakap tangob subong? 4? Bali, anom, gid man na sila nga pigado, kita action by. Anom na sila, oo. Siling ko sila, hindi ang wala man nakasiguraduhan mo siling ko ginawa ko man sige papalawag ko man sa microphone action by nga kung sino man mabulik hindi mandatory polo ka 5 pesos na so meaning gali kapya ang ini nga box nga ini ginlawag mo to sa microphone nga may example may box kami da may patay nga kapay bulik ti ara man galing nga gin palapta pag iniya nga daw may lain nga intention against you how di kayo supposed to be baka to maginasla sa distributor action by mga electric ni sila pigado gid pigado gid action by hindi man pero kinalawag sa microphone nga mahatak na ang hindi lang kag para gid sa patay kumbaga limos in short limos nyo na kaya tikabalo ka man sila ang SAP ni action by nakita nila nga tao di kay kita mo kung gakuan release ang SAP may kabaligya prutas may kabaligya mga pagkaon damo nagabaligya ang hilaya mga bulik so ang nakalitrato siniguro basi ulihin ni siya abot pagkakita yang may donation box way sa kabati nga para grito sa patay dahil niya litrato kabutang sa Facebook ya actually action ba ang nagpicture gid man sina is ang mga taga DSWD nagpicture sina kag siyempre so ang ambal sa akong do si Rira niya Kap ma-issue naman na mukap mo siling ko ilawag nyo na ang hindi magata ang hindi magbulig hindi labay na lang kay siling ko so kung lihin ang desisyon ko kuntatan nyo na kay ba-viral naman na wala na trang i-viral na nagka sa social distancing nagdamo-tabo dugangan pakit sinasin kuntatan nyo na ako man mismo nagsaway action by pero suliton ta sa mga gabi Kap ha para niya sa mga patay limos. Kakilala natin sa action by. Kakilala na sila ng mga pigado action by. So sila ko sila pila unod kikadlawan ko sila. Nyambot ko kalabo to kap 3 kung kalabo to 3,000 likot bisa 3,000 tulungaan yun na sa i-update ang action by. At least, boss, basi ma-text mo ko Kap, ano? So at least naklaro ta subong nga gabi, nga hindi niya personal makadto naman sa kung anong huna-huna sa ibang niya basi korupsyon naman kag ibulsa sa mga official ta kundi para to ya limos sa mga patay. Amo nang klarohon ta subong. Taga-tangob da. Taga-tangob hindi man pagmilisyahi pero may ginahimo ni kapit. Inisyatibo niya galing mo yung Kapitan Villarosa, sir. Inisyatibo kasi sila man sa action by matulungaon man nila. Para nga kikalo man action by ang barangay. Kabalo ka naman kay action by independent ko. Wala man kita ka pangayo-ngayo kung kasino. Bisag ka pati ka man bisan pista namon wala ko ka pangayo donation wala ko ka pangayo bulig-bulig. Kay na Malaysiahan ang diguro kay ang litrato dinimo do ginatulot-tudlo mo gid ang box nga do gasugo gid lang antis ka magwa da bilin da nay bisan pila lang. Di gitudlo kay sila ko para ni sa ano. Di gitudlo ko para ni sa ano. Sige mamangkot ko mga tago niya Kap to pakitlo gito siya Kap. Kung ikaw kuno maglawak may matagit. Kaya may kung ako kung maglawag kung mga ibulik may matagit man action by ito sila man yung gakapot mo hindi man niya kami nga para sa amon kundi ang natungdan man action by ang box to Kap may ngalan man to nga limos ne may nabutang to donation box lang gid donation o galing action by mga pigado ginasla ti alang ko silang ko kay kung sila mambal sino mahatag na sila pero kung ako yung magatak magambal siyempre ang tao may sigid man kita action by kung ako mangayo-ngayo mo pero way man gid ginapwersado nga o kung di ka makagahulog da di ka kagwa way man ginamos na no
Wala man action bray. Do ka exage na ni Guro na basahan tadi sa Facebook nga kada release may kada pag-ribbon maglabay butang gid amo na bla. Ti kon nagabaton kada 6,000 pila gibing 5 ka piso sa 6,000 no? Action bray ang una may nag-approach na sakon. Wala sang permiro gid pag-release. Kundi na mo damo to ya wala ko man gid pasuktan. O galing siniyang patay kilala gid na di kang kapanilig di sa palibot. Ginasugo na sa kilala na di sila. Pigado gid action bray. Kilala gid ya so wala na to nila mabayaran ang lungon. Pwede na to mabayaran di wala ang iban gisugit mo lang wala man na nila ganing buligan. So kilala gid na di sa nga pigado gid action bray. Okay. At least na correct. Ang isa ang tatlo kilala man ang pigado man. At least tonight na correct mo na Kap ang ining sitwasyon ano kay tiba si bala ang taga barangay Tangob na nagpinsar naman ano naman ning style ni Kapitan naman ning nagga-donation box pro para gali ini sa mga patay. So buwas tukibon ka pa kung pila. Ginlawag kuman. Galing kay mera iban nga laeng ilas ni intention. Wala kita na may mo action break important kuman gani kay wala gati guro abot pila na unod kat ginpuntat ko. Bukaron tanong pigi bank mo boss kay ba para bala mangon siho na lang ko Kap ay kumusta ang lockdown mo da nabisitahan na to kay do kagabi to na interview taman ikaw mga sobra 80 to kapuloy ano action bray ang una-una mga 33 ka pamalay. Okay. O galing action bray ang seaside Baliduan sa Kaprosyon. Ari siya na yan sa south pagkato sa may San Roque, ang isa sa north may boundary sa crossing Otso sa mga sa may mga palusot kidi sa crossing Otso da malupo sa chapel, chapel. Kaya ang mga taga-dra action by, kapalo ka naman, basta may amo sila ganyan balitaan, nagatawag na di sa barangay, ano na di ang adrena sila sa Abon Maagi. So, permiro, nag-30 meters lang ko, pagtawag sa akon, di kabalo ka man ang aton na di doktor na action by ito. So, sa ITF, so, kumpirmado nga 3, no, ang positibo. So, ang advice sa ako action by nga isira ang seaside gate. Isira. Isilin ko pa problema naman ini kiti una-una mo sila pakanon no problema gid ini kiti nagdinungan ang problema positibo kag tagahatagay sa SAP. So hindi naton ang aton obligasyon galay napta action by ini nga panimalay wala ko pa hindi pa exact figure no 33 siguro mga lapit ni sila Shin Kapamalay Action Bright kung membro sa panimalay malapot ni sila guro kulang-kulang 400 Action Bright tidak ko ini nga pilakanon Action Bright no mo na ganing resgo ini kung Action Bright nga problema una-una ang maidiyahan na Action Bright mga pagkaon ang budlay kiti Action Bright kiti nagapangita na sila may magigatas hindi na kabulig ang barangay sa ilang persona para sa pamilya nila mga gatas mga bulong pa nila sa pagkaon lang kami so tama kita budlay action bray so amo na subugin na monitor ko pagit ang isa na nanghilot kay base ko magpositibo to so bilugin na sa nga seaside kiti nagahilot-hilot action bray tiga pangamuyo kita nga hindi lang magpositibo ang pangilot. Okay. So mga pila gid ang positive da si mo subong Kap nga confirm na gid? 3 gid action by no nagaubra gid na sa syudad no 3 gid na no mag-Iloy na 2 ka bata kag isa ka Iloy. So kumpirmado na gid action by. So nabisitahan na ni sila Kap sang taga ang imo nga purok da sang ITF taga City Health na check na nila na. Kaya siguro ang ITF wala pa siguro action by gid no kiti amo ni kapalo ka masubong nagdukang tanan ang SAP. Correct na no nagdinungan subong. So puli base basta siguro makakadto gid na sila sa kuan kiti ga monitor man lang sila action by kita bilang kapitan so reklamuhan sa tikabalo ka ramang iba niya hadlok sa COVID ang iba niya wala inadlok isog gid kagabi to nga mo ni patrol may nasiplatan tos lang nga nagabitbit binagtong kuno do ga pinalagyot do sa pag-lockdown mo gid while interview ko sa imo tigya palagyo action but sila na sino man bisi mo magpakadto to sa isa ka lugar na may positibo sila so amo na ginambalan ko sila kaya gusto nila
ang gusto nila ibulgarana gid imigapon kasi po hindi na that is a confidential na yan no nga kami may mga taksanay na pila ka metro kag hindi na personal ko lang kay kabalo ka mo kung ako na gusto ko hindi ko yung mag-lockdown kay risiko ina Yes, galing yes. ang pumuluyo amo na nagareklamo sa barangay Mayo man na. gareklamo gina nga dapat ibutangan gina ko ang presangotso siyempre gareklamo ang ila opisyalis ang homeowners di sa Chapel Village kaya dapat hindi sila dito kage kung ibutang mo naman sa pirat mareklamo naman ang pumuluyo nga dapat kapisira na sila yakap iba sila maglapta naman ng virus wala ka pa sikatuan na action bright So, subong secure naman ka pa so far, ano? Duway naman problema ginto, may mga bantay naman, ha? Kapasalamat man kita sa ITF Action Bright, kita may pulis, so medyo tulutaw kay kita ara kita, so mas ITF pasalamat kita nga, kapasalamat man kita sa ITF, sa station na commander, kay Ma'am Vargas, nga ara sila, ay kamaayo kaya kung may police action bright, kay siyempre medyo, bisan ako, no, mas lami pag may po kita nila nga nagabantay kita action by so wala sila naglalayas ang iba niya kapag ita testing ko sila hindi namon ka mamagat ang dapat matres namon pero hindi ka mo yung manukit kung gusto niyo magwa kami ma-identify na mabalaan namon justify diin ka nga porsyon kung pila ka metro ka so ilistaw namon ngalan nimo kag pwede ka kagwa kung makita namon nga daw layo-layo ka dito okay pero mabalik ka dira kaya ireklamo ka man sa tupad mo to kung sinugat din mo sa iluhan Yes, amo gisina. Anyway, sa Kap, salamat gid sa mga time sa mga gabi na buwas sa pabalalan ko kung pilang kinitaan nyo sa donation box It-text na action bright pa itaw na action bright pa balon na action bright. Nami pag ginakap ko may video. Pa-interview ko pa si mo ang nangayo bulig action bright. Nami pag ginakap ko may video kapag hatag mo gid ang arena ang donation naghapon arena sa patay. Parang ibanda nga daw hindi gidya gaululugtas gidya sa imo daw mapatigid sila. Wala ko nag-video action ba itaw ganda kakagpa-interview sa imo action sige kay kadamo ga ugtas so ang kadamo gid ga kontra si mo dakap kay daw ka okay mo da sa imo no action ba yan sa una wala kuya action ba nagapangayo action ba wala man ko gapangayo donation bato man ako action ba wala gani ko gapangayo sang para wala ko gapangayo action ba no halin sa una wala kita gapangayo bisan sa pamilya ko no sa pamilya ko action ba ang mga pamilya ta action ba wala man kita gatikal may sugid man mo ikaw lang yung ginapangayuan ikaw lang guro pangayuan niya siguro kung patay na ko guro sa action pero hindi ko pinamatasan ang pangayo-ngayo molestya sa atong pamilya no wala kita pangayo action ba inaya tanan na may kabangdana na hindi na para sa ako na action ba sila ya kambal man pero hindi mas lagit bulig mayo na sila magtamay may magbulig pero magpakalain pero wala mas bulig action ba mega kontra si mo tigpipila lang pero damo nagapalangga kita mo kapitan kada gani meaning damo nagapalangga si nakilala na tested naman action ba nga abansi ko action ba lapit 4,000 pero ako action ba kita kapungko kita ang responsibility ako naman lang ganing paminsan nga ay kakapoy naman magkapagkapitan action ba o galing ang tao nagambal niya kapon hindi ka na magkapitan sino talaga na namon sino sandiga namon so amo na bla tanan action ba may kuan gid action ba may rason no action ba sige Kap salamat sa mga time sa pag-interview diri kag pag-monitor diri as always sa aton nga pagpangalagad mabuhay ka salamat mas sa programa mo action ba nga masabat ko ang issue kag ma-monitor nyo man may kami nga mga pumuluyo may dangpan man kami sa inyo mga media action ba nga mapasabat yung man ako sa kami action ba madamo kayong salamat kag madamo kayong salamat sa tagpalamati mo action ba sa programa mo congratulations action ba salamat Kap Action Brian Morden Action Firing Line Tiyan mo to taga-barangay Tangob da sa nagpa-viral sining donation box nga ini para tuyas mga patay hindi tuya para sa bulsa sa kung sinodang huna-huna Action Firing Line di kapitan dugay nga jutay nga tipsing lang be jutay nga liko sang tikang abe gakakitaan dayon ang yasining nga tikang sikat gini si Kapitan Villarosas Bacolod mo amo rin kapitan nga
Perte halo gahibi ang simana kag bulan nga hindi magwangalan niya sa mga social media kag sa media mo. Action Firing Line. Ay grabe iya. Sige, last 8:25 sa aton sa nga pagpangalagad ang interview naton kay Kapitan Villarosa mga kaaksyon ginadulong gid sa aton sang ko ini buligid ko nagataas dira ang imo sining sugar no sang DTX 500 na mo ning gamiton nyo kay may tatlo ini anti-diabetic properties. Charentin nga nagapanubo sa glucose visin nga nagakontrolar sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon. Para ang compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay hinimiara sang ingrediente phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer mga kaaksyon. DTX Firing Line. sa aton karong pagbalik dugay-dugay, i-check naton ang syudad sa Bacolod kay may meeting sining nga hapon, no? Pagkatapos nga aring grabe nga balita sa Barangay Banago, 3 iya subong adlaw gin-interview kay nasang odto sang Aksyon BBB si Barangay Kapitan Mihares mag-aksyon 3 iya si sa kapurok na subong ang nag-positive sining COVID-19, no? Action Firing Line. Ang ginhalinan sini motong panday nga napatay dira nga nag-positive sining COVID-19. Ba anong sitwasyon sa lugar? Ano ba lang recommendation sang city sini sang interagency task force? Kay ti maginamo sini medyo gakurog ng tuhod ta sini dinilahog-lahog pa iya. Action Firing Line. Karong pagbalik naton tinguan naton nga makakuha kita interview gikan sa mga opisyalis sang syudad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Badayon Action Radio, Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Badayon Action Radio, Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. May TC, no? Ining may ang lanaton may arasang food supplement sa aton sining lawas kining Santon
compounds kag antioxidant properties. Ano? Ginapakopos niya ang mga gahulubag nga parte sang lawas mo. Mayara kada sang arthritis mo dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Ang isa ring combination amo ang mighty eksperto ano nga may natural nga antihistamine iya properties. Ang Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. balikan ko gamay sa aksyon dyan diya sa patrol. Ano? Ay maki-update kita abi kung kumusta na da patrol may gabi. Mayang gabi aksyon Brian, mayang gabi sa tuntunan ng mga aksyon. Nakasulod na gid man kita sa area, pero ang bangkay sining duwa ka mga babae nga gindutang sining gabi nakuha na aksyon Brian no sa nga punerarya. Roslon actually ang nagkuha diri sa ila. And then ang nabilin diri sa area ton makitaan ining salakyan mismo aksyon Brian sang mga biktima no. Kita naton diri ang kilid diri sa may driver side sining salakyan wasak ini siya aksyon Brian. May duwa ini siya ka mga igo sang bala no. Duwa igo sang bala sa driver side pang sorry na duwa ang igo sa driver side action Brian. And then dari nagapungko ining babahi no nga isa man sa mga biktima. Dari lang ang igo ya duwa lang gid. Dari sa area sa may Daloms o sa Tubang sining Toyota Revo nga salakyan may dugo dari action Brian no. Other than ang iban nga mga parts sining salakyan wala nang pilas pa nga iban action Brian. Lagi action dyan. Action dyan ka live kita subong sa video ta. Yes. Sige basi mapa-play to the sir ano. Sige go ahead action dyan. Amo lang gini ang iyang damage. Amo lang gini ang igo diri sa may driver side. May isa diri ka pamangkot, ka may isa diri ka lalaki nga gindakop ang pulis. Lalaki na siyang ari diri sa area, may mo naktuan ini siya. I-check naton anong pinakarason kung nga ari di sa action by no. Karon gabi. Manong may gabi gindakop kanila. O ano lang ko nila kasi siyempre ari ko di mo natural na lang tanong ko nila pero hindi mo na tabo na no ari kasi. Hindi ito ko na plano ko nangayo ko. Sa tiyak ngayon ko na bulig kay pagwa ko na sa pertahan to. Oo. Amo na kaya na din mamay ni mo tigin ano ko sa atin hindi ko sakit ako. Pari alalaya mo sa tani. Oo, nga bulikan ko gid sayo kay driver ko di. Dalong ko sa sulakya kay kung makaya ko lang sa ikarga ko sayo. Okay. Nung nagdagan ko ya pagwa. Nangita ko na dire pa ko gani pakadto mo. Sa piyak. Kasi kung wala di pulis, kay may stop di ka pangatago, siyempre may pulis kinada. Kaya ko yan naglagan pabalik. Okay, nung pamangkot ko lang nung sang natabugi ng pagtiro, ari ka din. Ato ko susulod ya. Ano na ba tiyan mo ng pinakalupok no? Duwa man lang kalupok, pero pagwa ko diyo, si mamay may akin na diya. Kaya hindi man masyado ba tiyo susulod mo. Okay, kaubrang ka sa ginoblang Evan. Hindi, amo lang ko lang ko sang madalayabi kay amo na mapasweldo ko tanit si Ma'am Lineros nga gahatag sa among sweldo naguna na pulit wala na. Okay. Iya mo na igin paulam ko ni Ma'am ay ni sa kalibo. Tapos nagwa siya sa panay diyo ko sang dala ko karga sa diyo. Kuno ko na siya ba? Nakagwa na ka. Oo, nakagwa na. Masunod ka na lang sa iya. Oo, nagwa ka pa sa madala to sa sulod. Ang blow na ka-plastic na kablo. Nung ang napitan mo nga suspect? Sino nung anong kilo? Amo lang nasa paglupok mo na kita ko na sa gig. Eh, siyempre wala na di iba nakaputi mo si Alvin na. Naglagan so. Tapos ako na naglagan, no? Pero naglagan? Amo man ang kwansang pulis mo, pero siguro si Alvin, lansa, kay amo man mo, kami lang upod mo. Ano galinganan mo, no? Arnold Aguilar. Arnold Aguilar. Ano ka driver. Okay. Okay, si Arnold Aguilar, action driver, nga isa ginanantong ano din no nang saksi or nakakita sining naguntad nga shooting incident. Sining nga gabi ginapandaran nila ining action dyan. Lilo ta palayo bisang nawonggid sang suspect abe. Hindi to siyang suspect. I mean ang invite rather ang ginpamangkot gina.
nakali na sa actually. Ato no? na. Okay, sige. Ginadala na siya ka pulis, no? Action Bray, sila nga mga tanion. Napandar na actually ining salakyan. Dalon ini ka mga otoridad Action Bray. Sa may police station number 6. Para naman nga maimbestigaran nila posible territory kay giban pagit Action Bray. No nga mga ariguro i-check naton if available na ang police station number 6 para sila naman nga investigation, no? Sige. Sila nga shooting incident. Pero I think istorya pa siya, no, sa pamilya sining napatay Action Bray, no? Pangamusta pa si Sir Abonilla sining pamilya sang napatay and even diri sa tagdumalahan gid Action Bray. Okay. Sining ano mismo, no, company niya, no, check naton. Sir may gudimira na sir, initial lang sir. Police Captain Elmer Bonilla. Sir, initial investigation sa shooting incident. Baliti sa initial, aming gabigan niya, tanayan sa nagpamati sa live siguro sa mga amigo natin ng media. Baliti initial natin yung investigation sa mga kaso may shooting incident na kabutiri kag pasado alas 5 sa area sa Gonzaga Extension. Kung sa din, ang biktima ni nato na muna siya ang duha ka magutod. So initially, sugat ni isang babae, no? Si Aimee ang iyang utod na trabaho diri kay pasado na 5 magwa. And then ang ining akong suspect nag-approach sila so gamay nga commotion. And then atong ito sister nga kita nakabati ang duha ka lupok. Kag amo na pag duha ka lupok nagdulog din atong suspect nagdulog ng kanya na lang may mga gamit na kag siguro inuna niya sa kagalingon nga motong may pilas siya kagalingon. Na-recover nato ng kutsilyo ato sa sa suko ni ginala. Sir, sino daw mga victim gani sir? Baliti ang magutod niya si Aimee kag si Aimee o kalunsay magutod ni sa. Sir, si Aimee mo na siyang gaobra dire. Si Aimee amo ning katrabaho gid dire. Dagang nagsugat si Aimee. Ang magulang. Ang magulang si Aimee, ang mangod si Aimee. Okay, ang magulang ang mangod ang gaobra sir. Ang magulang tong kagina nakagwa, kaya siguro nagmaneuver pasamo na si Aimee. Sir, ano ginang pinakamotibo nga ginalantaw niyo sir? So number 1 na ginatanaw nato ning do siguro away ni sa relasyon pero hindi pa ginato mo establish. Pero initial nato ng investigation naman ang nagagwa. Relasyon? Hindi may relasyon to na sir. Si ang manghod ng suspect. Okay. Sir, sino ginuna at tiro, manghod? Amo na hindi pa nato ma-establish kaya kinailangan pa na natin sa ballistic examination. Pag trajectory examination sang ni Major Pintis Binagwas. Suspect sa that's why ang salakyan dalon to na seat quarters gusto de kay para makuha ang Sir, sino ning suspect? Ang suspect. Kining amo na si pero hindi pigit naton paano ma-divulge na ng niya. Pero kumusta status? So pa daw pa naman kung naka-recover naman siya. Din pilas niya? Din pilas? Siya, muna din sir? Sa iyang dughan siguro. Pero buno? Baliti uputo sa aton nga suspect mo person of interest ko natin. So kung determine natin kung niya participation, so kung daw wagit man sa participation, i-release naman na siya. Okay. Bali, na-recover natin itong armas sa pick-up kagina and meaning STI 45, mag-isa ka magasin. Sir, ang iya gingamit pagpuno? Yes sir, ano sir? Ang white katong nakuha kung sa dingang part ang ito katapos nagawa ng oras ng autopsy report ng anong gingamit yung pagbuno sir? Ano nang gamay nga kutsilyo sa may yung toolbox so kay paano kaya magamit armas niya nga bunoaw? Sa mga biktima sa isa lang igo. White mabalaan ba kay hulaton ta ng resulta sa autopsy. So after this, gumagawa na siguro buwas kay autopsy na sa karon sa gabi, pwede na naton ng full details sa for this time guro hasta lang diyan na yung atong investigation, okay? Okay. Ang gindala to for investigation, di siya for arrest. For investigation nung sa wala pa tayo diya. So nga kutsilyo yan, no? Pero may armas man siya? Oo, may armas siya. Siguro, ubos ng bala niya kung nakita daw naman to reserve. Dasun that bullet to na-recover ng ikan mo. Ilang ka bullet, sir? Paliti, may 2 ka that bullet, 2 ka fired nga bala, and then isa ka magasin.
Yung 45. 45. Okay, sige. Okay na? Amon Action Bray, no? Action initial- dyan, ano ang ngalan to gani kay may klarohon tadi may Jane Mahilom pagidihom mo. Oh, sino si Jane Mahilom man? May ngalan ka sir sang victim, sir. Basta pwede kami check, sir. I-check ba? I-check tagad na ang exact na name Action Bray sa mga victims. Amon kay Layla nila apelyido Action Bray Abe, no? Kami pamilya. Sir, may name ka da, sir, nila, sir. Some victim, sir. Pwede na naman ma-check. Sino to ganito, sir? Si... Amy. Hindi na room feeling pa na. Hindi na mo. Kasi lang, ano lang, ang ano lang. Amy? Amy Dicara. Amo ni siyang magulang. Si Amy. Si Amy Dicara. Ang mangod sir, sunod, sir. Amy Mahilom. Amy Jane Mahilom. Amy Dicara Mahilom. Kasado na sa mga Amy Jane Dicara. Amo ni mangod. Okay, sige. Okay. Thank you, sir. Thank you. Actually, feed to the guy ang complete name sang victim. Sa mga victim, rather. Sorry. Kag ang suspect Action Bray, no? Ano mo na, ang latest investigation sa police station number 6, may angot sa shooting incident ng Luntan. At least may ala na sila ginatag sa ton senaryo, no? O paano nuguntat ining insidente. Ang isa kay nagkiginalantaw nga witness, no, na kay istorya man ato ng Action Bray. Kag nabati ama sa tamak aksyon ng iya dali naman nga pagpatag sa ila na ginaligar, no, nga ginatawag nato ng Action Bray. Anong involvement yan, no, suning kaso nagluntan Action Bray. Alam mo na, ang pwedeng update naton sa Gyapon, diri kita sa lugar sa naguntad nga shooting incident sa area mismo sa Lot 3, Block 14, Gonzaga Extension, Doña Juliana Subdivision, Barangay. Sige na lang. Action Brian Morden, Action Firing Line. Okay na lang to action na kay nagbabay naman to sa action dyan. Amo na, olaton, takaroon ng dugang pagiging investigation. Siring nasambit iyang shooting incident, patay gining mag-uloto do duwa ka babae ho. Kaya suspect araman subong sa ospital. Inisyal nga pagpalayag sa kapulisan, relasyon ang motibo mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Okay, ang aton sining panahon medyo kulabos na si Doje Di Paula Di Oca. Nagapamangkot siya kung wala kuno balita gintero. Na balita na ba si ma-review mo lang aton sining kwan na aton sining live na tapos na kami sa kwan live halin pa kay na sige. Ning duwa ka bahay nga nagkalamatay mag-utod no. Sige. Si Bert Hirapuska o Pusco Kabalyo naga-monitor ban kay wala man nila gintuman ang hambal nila nga i-house to house ang panagtag sangsap. Ginilyn Maranga, good evening Action Bry, watching from Barangay Sumag. May interview ako kay Barangay Kapitan tani kina mo kay Barangay Kapitan Tingson no sang Barangay Estefania kay doon di mentiondihan porti kadamo ya sang mga nagkuluha kwarta to nga daw karabi linibo yang porting iban gagbayanay iya Action Firing Line. Ay sus ko nga sitwasyon si Kapitan to may aratan ito ipabalo nga mo ni natabo may mga diferensya sa kwan galikiti mo na ng oras ta na lang alang sa tiruhay. Mayong gabi lang kay Katong Family Vizca, Felix Villarosa, Theo Villarosa and Family, Barangay Kansilayan, Banwasang Morsya. Bao salamat gidra sa inyo tanan-tanan na. Mayogin nga pagpamati. Naga-monitor man si Jinky ho, no? Monitor ko nang iya sininga Iloy, kadagab igi ko no si Madam birthday gali no? Birthday sa Friday ni no si Jen Bibing Bautista. Salamat gid din da Jinky dira si mo no. Naga-monitor man si Trixia Bosio, salamat gid sa information. Araman si Alexander, no? Good evening lang
kami mamati kami program mayo gid himo ni Kap kung makadto gid man sa nagakinahanglan. Ati iyan na sa labto niya na sa ikahitataasan kundi magkadto to sa nagakinahanglan. Damo na kwarta si Kap. Si Sir Dennis Richard Tiboro Mara man naga-monitor man. Hi lang ko no kay Choi Tagoy, kay Sara, kay Boards Wilson, mga team Waay Patay-Patay Radio. Sa Action Radio. Salamat gida Sir Dennis sa pag-monitor. May team sila nga Waay Patay-Patay Radio, pero team man sige, salamat gid. Sige. Last 9 nga aton sining oras. Action Firing Line. May nagita oras upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Magribati tabuas sa mga yapon ng istasyon kag oras. Oras sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.